Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili kidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpanamati, region wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa, 10. Sa Miyerkules na mga edisyon sa inyo siring nga palatunturan sa kinaandan liwat na manaton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team, ang aton siring nga patrol to Crosswind Patrol, liwat nga mangin kaupod na manaton, mata kagdulonggan, oras sa kagabihon. Nagalibot na sa pila kabahin sang Metro Bacolod, agod nga bantayan kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Yara si Aksyon Eden Abuso nga magaresponder sa Miyerkules edisyon sa inyo sining nga palatuntunan, back to back sa aton nga piloto, waswas lang ko no may, ariya lang kon mais, importante way lang mali siya, Aksyon Papang Nix.
Aksyon Tahom. Ang aton mga pagbantay masami sa mga balita update sa national kag international. Monitoring Center sa Aksyon Radio Bacolod. Miyerkules edisyon sa gihapon, buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Optan ba kita sa atong sining ang mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon J.M. Baikin. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilini sa kaoras. 17 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Maululanon ang pila kabahin sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Dakbanwa sang Bacolod, medyo nagtupa naman ang turot talithi. Hindi langgid nga kagabihon. Halin kay na sang aga, kagahon pagani mo. Puwerte ang waswasang ulan. Hasta gid mag alas 7, alas 8, kaya na sang aga. Pero daw ay gid nagpakita si Haring Adlaw. Kaya halos na kulapan sang galom ang kalangitan. Hasta subong gabi ang galom, puwerte gid kadamol. May bes nga nagatulot-talithi, may bes nga nagabulubaskog ang ulan. Kung kaysa may paman pa nga pag dupoy-dupoy sang hangin, ha. Medyo extra careful lang sa aton nga mga utod nga naga-star bala sa mga higad sang suba. Siling mo diri sa aton may ulan, gali mo sa bukid porti ang bubo sang ulan. Ang delikado ang puwersa sang tubi halin sa kabukiran kag mag-agi sa mga panghigaron sa itong suba basi lumapaw bla. Ano kung nara ka mo nag-star sa mga bulo-bibi sang pulopangpang sa panghigaron sang suba, extra gid nga paghalong, ha, alerto gid. Dugangan pa nga basi magtao bla ang tubi sa baybay sumugata sa hagunos mga puwersa sang tubi alis sa kabukiran, patay kang bata ka. Ang nubo siya na nga sentensya basi kung magbaha. Sa mga puluyan naton nga naga-starman, sa mga panghigaron sang mga pulopilas bala, mga pulopangpang man, extra careful, ha. E basi bala kung sige-sige ang ulan, wala kabalo, medyo may guna ng inyo dira ang makadutaan, basi matiphag. Pero palayo, basi ka-landslide bala, amo na delikado, ha. Sa mga motorista tati, as usual, ang aton nga panugyan, sa maulanon nga panahon, hindi mo mapaktan kung kaisa, ang preno sa salakyan mo, hindi naman kubot kiti ang dalan basa. Especially kung ang dalan bala spaltado, delikado na. Hindi makakubot ang guma mo sa dalan, galamsot na. Extra careful lang, ha, sa mga nagabiyahe pa, kag nagamonitor sa atong siningapag pangalagad. Ang unang abahin sa atong siningapag pangalagad, ginadulong sa iyo sa kalwa sa Santon Plus Herbal Capsule. Kung may mga sis ka, may mga goiter ka, medyo may problema kasi natawag nga prostate enlargement, para balikawan ta ini, tumar kita Santon Plus Herbal Capsule. Naga-improve ini sa atong sining digestive system. Naga-prevent ini sang diabetes.
kag nagabuli kini pasanag sa aton mata. Amo ini ang sekreto sang Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan din nga botika sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Again, galing ginakol talang liwat ang atensyon sa IPM la. No? Palihog lang sa taga-IPM. Nagligan nga gabigin muno ko na ni. Kung magkarga ka mabasura, bala siya sila nga mga dump truck, hindi sila nga puno-puno, giblang nang galawas bala. Kung magawas man sa, kinanglan nga may tabon sa babaw, para kung maghangin, hindi impalid. Kaya nagkakatabo, kung kisa, hindi mabatsagan sa driver, kung sa iya dira partner man, may mga nagkakalawigit ng mga basuras dalan bala. Specialmente, dalan na rin sa may old airport, pasaka na to sa Sumag. Damo sa mga basura nga nagkawigit sa dalan. Even dira ko isa sa Golden Field, no? Ay, wait, araneta, tabla. Damo ng mga basura nga nagkakawigit. Di man ako magwigit, hindi maglapta. Meron rin sa kakawigit nga sinako. May nagkakawigit nga basura nga kinarton. May nagkakawigit nga basura nga naputo sa plastik. Delikado sa mga motorista. Takay basi kung sige laga mo na, dugay-dugay, kibot ka lang, may arak nga kartons tong adalan. Nang kayasan ka pala. Basi mo palang halinan sa aksidente. So palihog lang sa mga taga-IPM, ha. Specialmente nga nagabiyahe, di ba lang mga salakyan na sa Southern Negros, kung oras ang kagabiyon. Palihog lang, ha. Lang tawagin ang karga nyo kaya nagkakawigit sa dalan. Nagalaptang basura. Mga pinutos na nagkakalahulog. Ay kung gagmay na, lagko pa nga pinutos. So palihog lang, ha. Extra careful lang, ha. Sa aton nga mga basurero, hindi nyo gitamaan kadamo karga ang inyo sininga dump truck parang hindi magkalawigit ang inyo sininga basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:50 na. Ay nagabayan sa ato sa napapalagad, ginadurong sa inyo sa karawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Gamit ka sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, agod nga madula ang baho sa lawas mo. Meron ko sa tao yung ang baho, purtik ang hit, no? Sa dugo na sa tao, bla. Nagamay lang nga balhas ba o gausbong itang baho sang balhas siya. Di para ginisin nyo, ho? Di kung magamit ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap, nagapabilin nga mangin matinlo ang imo siling alawas kag ang imo siling mabatsangan daw smelling fresh ka bala. Wala sang baho nga nagapabilin sa imo siling alawas. That's why bakal ka permi sa imo sini nga pagpamalakron sa mga grocery store, listaha para hindi ka malipat, bakal kagid permi, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bahin sa ato sa kapagpagalagad, ginadurong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabunig ini limpyo, pabakod, nagabalanse sa sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Sobra nga kalamay. Ano pa? Sobra nga kolesterol. Sobra nga uric acid. Sobra nga asin. Ang sobra nga tambok. Sobra nga creatinine. Ang sobra nga acid. Constipation.
kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sang Food and Drugs Administration. A quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ano pang ginahulat nyo? Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:53 na. Sa Silinga Bahay sa Tumalaga, di-check na itong Silinga Patrol 2, ang ito sila Crosswind Patrol. Kamustahon ta paglibot-libot ni Aksyon Eden Abuso sa Miyerkules edisyon sa Bungruga. Turo talithi o kunakuntat ng talithi. Edo ang kalangitan, doon na puno isang galong. Daway tsansa magpakita si Haring Bulan, no? Yan mo ning mga matugnaw nga tsimpo kag panahon. Nagwa gini sa mga kabatan. That's why kung kagahon bla, oras ang kagabiyon kagahon. Ulo ligmat ka mo ha. Ba mo gining nami nga inog tulog kag inog barikutot mo. Kung nagaulan, di siyempre tugnaw. Tulay kabalo, may nagapamasya nagli nga kawatan da sa imo sining puloyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Eden Abuso sa report. Aksyon Eden, maing gabi, please come in. Matulutog daw nga kagabihon. Action Eric. Oo. Oo. Oo, gani. Happy anniversary Salamat, to you. salamat, Aksyon Eden. Alright. Kamusta din ang panahon subong sang Bacolod? Ulan pa subong? Nag-ulan naman Action Eric kay na Diyos nagsugod tulo-talithi. Tapos Okay. gulpi nagdamol. Subong? Damol na? Nagtulo-talithi naman liwat. Ah, okay. So, depende sa huyop sang hangin Action Eric. Aha. Kaya di ang aton din ang mga kapunuan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sway-sway gid kung baga sa hangin. Bangod nyo may bulubaskog man ang hangin Action Eric mo, may dalaman nga hangin ang pag-ulan. Nga ti tulutugnaw, sakto ginang hambal mo Action Eric. Nga ti do kisagin mo ni oportunidad sang mga may malain lang nga tuyo. Mga malain ginhawa da. Nga ti kuwaon nilang opportunity nga sudlon man ang balay sang iban para naman sa ilang kaugalingon nga interest Action Eric. Pero Yes. ti anyways, nami man Action Eric kinagalaw ng ulan, ti sigurado jutay ni ang record karon sang dakop sang mga curfew bala. Oo. Kag syempre ang mga wala face mask Action Eric kag ang mga wala nagapatuman sa social distancing. Mga net amo ni oras wala naman may lagaw-lagaw. Kahit given nga nagaulan, so nagtatak naman sa aton mga ka-aksyon. Kapag lambot gani mga alas 9:30, warning na ina nga kung diin ka man nga nga lugar diri sa syudad sa Bacolod, amat-amat ka na puli. Yes. Kahit pagkatapak alas 10, ang aton nga mga kapulisan nagalibot man. Kag tikon hindi ni gustong mag overnight sa estasyon sa kapulisan. Okay. Puli na lang kamudaan temprano nga inyo man. Yes. Kahit bulubudlay, especially Action Eric subong no ang remind talang galing aton gid nga mga ka-aksyon ang nagamotor gid Action Eric kay ti kadanlog kung magabala sang dalan. Oo. Oo, sige lang hinay lang nga makalambot gid ka muna sa inyo nga destinasyon ang nambal nila nga slowly but surely lang Action Eric. Correct. Pero diri sa syudad sang Bacolod na extra halong naman ang aton nga mga ka-aksyon. Pero sa paglibot-libot sa palibot sa syudad sang Bacolod man wala naman gid mayo Action Eric no sa mga pribado nga salakyan. Kag wala nakita may nakita gani nga mga pasahero man nga salakyan nga nagabiyahe. Pero may ara pa kita mga taxi nga nagalibot-libot pa nagatinguha man Action Eric no nga makakuha pa sang pasahero kay kaina
mga alas 8:30, jutay na, matamat na nga naga-jutay, ang nagabiyahe sang mga jeep, pero damo pa ya sang mga pasahero. Taxi Ito, do tayo gabiyahe? taxi Action Eric do insaktuhan lang ang Okay. mga nagabiyahe. Kahit gina-avoid man nila nga kumbaga mapierde man sila Action Eric. Kahit subong amoy nga oras wala naman isang mayo tawo. Oo. Unless may ara like mga bag-o out sa mga BPO companies or nagjulujutay overtime sa pila diri ka mga opisina sa palibot sang syudad. Pero Yes. sige hapon, pagkapatak ganela sa do amo na ng new normal, Action Eric, no sang una na ibaluan ta. Like, amo lang na ang mga lugar nga nagapatuma na bala sang 8 p.m. kisa wala na kisa tawo sa palibot. Oo. Lagi kita naka-overnight kita sa Escalante, Action Eric mo. O personal ko gin na na experience kapag ka 8 p.m. gani, miskan wala pa isang COVID sang amo to nga time. Wala na gid tao sa dalanon ng mga kalan-an kag mga palibot, Action Eric, mga kundiin bala like mga bar abi, mga ginagmay lang da nga naga-offer man sang ilimnon, sirado na gid siya. Okay. Do amo ni subong natabo di sa syudad sang Bacolod pagka 8 p.m. do halo sirado na gid ang tanan nga mga kalan-an, even nga nagabato na sila bala kumbaga sang dine-in. Oo. Pero tibisa ng mga fast food chain anad tas ang una nga kung after duty kung gutom bala Action Eric, after Oo. duty alas 11 nagahapit pa ya drive-thru subong wala ka nagisapitan. Amo gani? Sirado na. Oo. Sang una ang iban 24 oras kung may ara nga like may overnight ka bisa balay sa imo mga friends, pwede ka pa ya ka-order mga latag alas 11, alas 12. Subong ya, ang tawo na anad na nga pagka alas 10, wala labot sang curfew, ang iba na anad naman nga magtulog na lang. Pero ang iba, kung may mga internet na malingaw-lingaw pa sila hasta dira sa aga, tanaw man, Correct. sang mga talanaw nila, kung ano dira ng mga kalingawan. Pero subong niya, do wala na gid siya Eric, amo na gini nabato na gid sang tanan ang ginatawag. Amat-amat na ginabaton sang tanan ang ginatawag nga new normal. Kasi wala man sila choice sa Eric mo kung hindi sila mag-ugyon, hindi sila mag-cooperate, Gani? hindi sila mag-adjust, wala gid sila sige hapon sang may mahimo. Mangod nga amo na nang nagakatabo subong mintras tanto nga wala pa sang vaccine, pahimuyong kita dapat tanan. Yes. Kiti wala kita kabalo Action Eric no mga nasugata mo da base may ara da sang mga asymptomatic lang pero carrier gali. Pero sa update na to Action Eric no kay base bala sa hatag man ni record sang Bacolod City sa latest update sang COVID-19 may ara nakita ka 18 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19. 12 na Action Eric ang naka-recover. Okay. Isa ang naka-home quarantine. Duha ang naka-facility quarantine. Ang isa OFW, ang isa local case. Okay. Kag ang tatlo Action Eric amo ni ang COVID-19 death diri naman sa syudad sang Bacolod. So amo na since March Action Eric nga nagsugod ni sa Pilipinas ang COVID-19, swerte kita nga ti 18 lang ang na-record diri sa syudad sang Bacolod kag hoping and praying nga hindi na ni madugangan, especially iban hindi mo gid may bitar nga gapalayan sila Action Eric nga pulbaan sila, especially nga sa June 15 kag June 16 abe magabalik na ang biyahe man sang aton nga eroplano, pero ti madumduman ta nagpalayag ang aton nga mapila ka mga opisyal nga i-prioritize gid ang aton nga mga locally stranded individuals. Pero as we remember, may ara na nag-positive nga from Cebu to Action Eric, no? Correct. Nga ti locally stranded individual, pero halin siya sa Cebu nga amo nang ikaduha subong sa Metro Manila Action Eric nga may pinakadamo kung nagaduging ang kaso sang COVID-19. So amo gina dapat extra halong kay ti bisan may ara sa mga medical certificates nga ginapakita nga abi naka-home quarantine sila sa ilang nga ginhalinan
negatibo sila sa virus, wala sila sang nabatyagan nga sintomas. Yes. Pero wala sang may madula sa aton tanan kung maghalong lang kita, Action Eric. Correct. Nang sulit-sulit, sulit-sulit, duguba na tanga plaka, nga ti ang mahimo subong ang pagpabilin lang sang social distancing. Kay ti ang mode of transmission paagi sa laway na Action Eric sang apektado ti magsulod na gani mo ba ilong o kon mata ti dako ang tsansa nga magpositibo ka man sa virus. That's Yes. why nga tigin na sulit gid ang pagpabilin sang social distancing. Kag kung pwede pa lang nga hindi mo pa istoryahon na abing masugata mo da kay di mo man kilala, hindi mo na lang pag-istoryahon. Correct. Kag importante man nga naga-face mask ka. Oo. Kay ti double benefit man. Hindi lang ikaw makabenepisyo, hindi kung carrier ka na, hindi ka makalaton. Same man nga kung carrier siya, hindi ka man malatnan, kaya hindi man magsulod sa imo ang virus, Action Eric, no? Pero mula na, insendihanay lang, kung baga. Oo. Sa ato naman mga PUM, Action Eric, idamo, wala nagapamangkot sang update. May Oo. ara kita sang 775 ka persons under monitoring diri sa syudad sang Bacolod. Okay. 300 size ang ara sa mga eskwelahan nga mga naka-facility quarantine, kag may 469 ang ara sa mga hotels kag mga tourist inns man. As we understand, Action Eric, ang ginapahamtang sa mga hotel kag mga tourist inn mga OFWs ni sila. Okay. Ang mga ara sa school nga mga facility quarantine, ang mga locally stranded individuals na sila, Action Eric, no? Kaya from the syudad na iya mong gulig, hindi bala solely, Action Eric. Yes. Pero sa mga hotels niya, mga OFWs, syempre arrangement ini kag Correct. sa gulig ng sang OWA. That's why nga tiara da sila. Kag tiga pa nga bay man Action Erika ang aton nga mga opisyal diri sa syudad sang Bacolod sang paghangop man Correct. kag padayon sa gihapon nga kooperasyon sang aton nga mga pumuluyo. Ula labot na Action Eric nga may COVID-19, subong nga sige naman ang ulan-ulan. Yes. Ara naman ang lamok nga dengue carrier naman iya. Oh. Amo naman na ang balantayan, Action Eric, no? Kaya ang same man sa COVID-19, ang dengue, wala man sang edad nga ginapili. Kung low resistance ang isa ka tawo, kung makadtan siya bisang lamok, nga Aegis aegypti, na bala mo ang carrier sang dengue, dako man ang posibilidad nga magka-dengue siya, Action Eric. Amo man nagyapon, ang kantuan mo, hospital man gyapon. Kagti ang panumdumon naman da, example nimo, kung ikaw personally be, o kung ang imo nga bata, gabalik gyapon sa pamangkot, Action Eric, kung diin ka naman makuha sang imo inugbayad naman sa mga hospital. Yes. Especially nga subong nga extra halong daan, kaya may ara man iban nga mga may simptomas ng COVID-19, nga nagakadto man sa hospital for check-up daan, hindi mo naman mabalaan ang sa subo, masugata mo da. Okay. Balikan ta si Action Eder Daboso sa Yesariga report. Parte ini sa ang discuss naton parte sining pagtupa naman sa ulan tiguro ka tempo ang ginatawag nga dengue fever. Now, Action Eden, please come back. Correct, Action Eric. Amo na ang mga balantayan man, kag I'm sure ang aton nga mga lokal nga mga opisyal diri sa syudad sang Bacolod, nagahimo naman sang ila tagsaman katikang sa para at least hindi bala mag-severe naman ang kaso sang dengue diri sa syudad sang Bacolod. Actually, Action Eric, ang kada barangay may ara man sang mga mga ginahimo man nga mga tikang tagsa-tagsa ka barangay diri sa syudad sang Bacolod. Ang 61 barangay sa pagpanguna man sang kada punong barangay, may ara man na sila sang ginapatuman kag mga pangabay, especially sa mga purok, nga basi pwede man nga sila na lang matlo man sang ila og saran, kaya hindi man lang para sa ila, Action Eric, nimo hindi lang para sa ila komunidad, kundi para man sa ila kagalingan, especially sa mga kabataan. Actually, damo kita nakita ang mga barangay nga nagapost man nga may ara sila sa mga clean up drive, kaangay sang barangay Takuling, kay kaina ang Purok Lirio 2 naman sa barangay Takuling, Action Eric. Ang ila naman amat-amat nga ginpang pinluan, kaya hindi mo gin maibitar
nga ang IPM balakis do kinanlan mo pa nga i-remind Action Eric, no? Especially ang na-mention mo makainang kumabastog hangin, wala nagkakabili ng ilang nga basura nga ginkuha. Kag may ara naman iban, may mga nalabyan sa actually sa may Ramos area. At may shopping bala Action Eric nga area nga di ba may island na da sa tunga. Ang iban nga mga basura ara lang da sa tunga. Ang subong mayo na naniolan-ulan ang mga ido gapahuway man nga nagapahigad. Pero kung was aga maglibot ka magtalatahaw ni ulan, for sure ang mga basura nga ara sa tunga na tipon malinapta na nasa dalanon Action Eric. So avoid man nga maglapta ang basura with the help man tani isang IPM nga di makolekt pangabay nga makolekt man nila dayon para hindi na maglapta pa sa palibot sang syudad sang Bacolod nga base makatuga sang kun ano naman Action Eric nga mga masakit dira kay nga basura we all know may dalan na sila nga mga bacteria Action Eric sa aton balang ang barangay Takuling Action Eric nakita di share ta lang no kay ang barangay Action Against Dengue nila may ara sang reminders kid amoy ning ginatawag nga 4S kuno Action Eric ang search and destroy the breeding sites sang mga lamok, self-protection, seek early consultation, kag support indoor and outdoor spraying. Actually, may mga kilala kita gan Action Eric nga since pag-start ng COVID-19, kag sa pagkaibalo nga padayon may saka nga record man sang dengue cases diri sa syudad ng Bacolod. Routine na nga every morning and every afternoon naga-disinfect ya sa palibot sang balay. Hindi na nauso subong ang maghambal Action Eric ay natamad ko, ay kagastos ang tubig. Ang mga amo na Action Eric ang thoughts ng iban. Pero kung sa yuron mo mas gasto kung ara ka sa ospital. Amo nang hambalila, prevention is better than cure kung Action Eric. Kung pwede palang malikawan, why not coconut? Kung may ara mo lang sang mga available, di lang nga pang disinfect, pwede gid Action Eric. Kasi amo na ang reminders yapon, kung wala lang man sang importante, yakagtuan, pamuyong na lang sa balay. Amo na sa Action Eric. Higan, taka mo karon. Ako na daw, ako na balilay na, sulit manginambal nila nga face mask, kag social distancing. Pero, mind you, mga ka-action, may ara sa gihapon, nagakadakpan nga wala sang face mask, kag wala ginapabilin ang social distancing. Especially, gid bala dito, Action Eric, sa report mo ito bala nagbigat, kag personal man, nakakadto dira sa may runway, bala sang old airport, parte, yakadamo tao, do tourism strip ang old airport do may ara da sang tourist spot kumbaga. Abi mo kung ano gid lang makita mo, gali kay damo ka lang gid makita Action Eric. Kag kung ano kag law abiding citizen kag gid ade, damo ka gid maguripat no. Kay may mga so syempre exercise gid jog Action Eric. May point man kis ang iban nga maghambal sila nga ma-face mask pa kami di mag-jogging nga kabudlay man maginhawa kung naga-face mask kami kag naga-jogging. Di paano na karon do kabudlay na. Isa na lang solusyon Action Ellen. Hindi sila mag-jogging. Correct. Di ba? Kung pwede man lang exercise sa sulod balay. Why not? Pwede ka gani ka-jogging sulod balay mo. Oo. Di pwede ka man ka push up, pwede ka manda ka, kung ano naman nga sa isang exercise. Kaya kung mo na budayan ka mag-jogging nga naka-face mask, kung ka sulod balay mo jogging? Wala rin may masaway kasi mo ka kung wala ka daw may malatnan or hindi ka da malakas. Bisan way ka da face mask, kag hindi ka na social distancing, basta importante sulod balay mo. Pagusto ka, wala ka pa na kapaligo, bahala ka da. Basta ara ka sa sulod balay mo da. Bisan mag-short ka lang da nga bunubo, kung nandang gusto mga biste. Bisan may ka na gani kabayo. Oo, pagusto ko da. Oo. Ang lain na may makalabay sa blawas. Ha? Ang lain sila may makalabay. Ati, may interest siya jogging. Hindi ko ma-jogging, guro. Hindi ko may talan-awon. Do ka pinasahingan mo ng jogging, hindi ka hublas niya.
Mamal yun, ay, hintrahan ko ni siguro. Ay, kaya para malait naman mala. Pero anyways, though maugtas ka man Action Eric, no, makakita ka to bala sa may old airport. Oo. Kaya laban pa, may mga kabataan, Oo. nga, we all know, nga 21 years old, subong and below, hindi makagwa. Yes. Pero tido ka laway, man ito nga isa-isahon mo sila nga, hoy, ikaw, pila ng edad mo. Dapat, within yourself, dapat ikaw mismo sa kaugalingon mo. Oo. Learn how to be vigilant, kag Yes. dapat, kabalo kagid nga maglikaw na lang danay. Oo. Kung, amrabla nila Action Eric, nga kung tanan, gawag yun lang, wala sang siling medyo may tig-agid, Oo. nga sa lawayon. Matig-agid Pag okay daw. niyang tanan, do kadasig na lang ni Action Eric sang process mo, vaccine na lang ginahulat ta. Oo. Importante, wala sang may mag-positive. Correct. Kaya once nga ra ng vaccine, abi, kung COVID-19 free mo lang yung ang Bacolod City, kasi nakinanlan sang vaccine, gid importante nga wala lang di may mga particular gid nga makasulod. Tidasig na lang dayon, wala na sang ano ni palaligban pa ang aton nga gobyerno. Nakita man hindi naman limitado kag hindi magtiid bala ang mga nagahalong gid bala hindi na Correct. kinanlan magtiid pa Na. kag magbalikid sa wala kag tuo maglakat-lakat sa dalan kag kay para nga mapabilin lang nila nga hilway ang ila kaugalingon sa COVID-19. Yes. Te, tama na naugtas. Salamat, gid Action Edwin. Sa iyong mga pero panugyan. Jason Erica, tawhay ng dalanan sa syudad sang Bacolod kag kabay pa nga sige-sige na ni sa gihapon pagi sa aton reminders adlaw-adlaw halin aga hasta gabi kabay pa nga mapabilin nga safe na gid ang tanan nga pumuluyo hindi lang sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kundi sa Bug-o Station Eric nga kalibutan. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Salamat kay Action Edwin Laboso. There you have it, ang panugyan ni Action Edwin sa Patrol 2. Ang isa nga paglibot-libot. Haragya po off and on ang ulan, may best nga madamol, may best nga nagatulutaliti, may best man nga nagauntat, no? So muna, extra lang gid nga paghalong, binigay sa mga nagabiyahe pa sa amon nga oras sang kagabihon. Ang observation report na aksyon na Eden Aboso live report sa Patrol 2. Ginatong sa inyo sa kaluban sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, tagtuwi, pamasyari, dalang lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic, babakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga nadara, damo masyabalatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di lang ang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka maka-text, ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, dalan lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time alas 10:16. Going back sa report ni Action na Eden Aboso itong mga panugyan masamin naton nga ginasulit-sulit ina iya mga mga pagpahanumdum sa aton nga makuturan. Kay kita mo bisa natin nga kasulit-sulit way mangyapon iban nga pati kag way gyapon iban nagasuksok sang face mask, way gyapon nagapatigayon sang social distancing, way nagahimo sila tawag nga proper hygiene. So muna again suliton ta
Para hindi ka mamadakpan, para hindi ka mamakasuhan, sundon ta ang pangabay sa atong gobyerno. Kita nyo, 30 ka balay sa isa ka purok naman sa Barangay Bataw, gin-lockdown. Kaya nga, may nagpositive sa COVID-19. Kamu na bla permi, gasiling lang ta permi nga, ay salamat, why na, kabay pa nga wala lang. Igo mura, dugay-dugay, kibot ka lang, may ara naman nga report. Kita ba, why niya kakadula? Hindi pa niya madula. Mintras tanto nga wala sang vaccine nga makatapat sa sining coronavirus disease. Amo na permi ang ginasulit-sulit sa atong gobyerno, simple lang, proper hygiene, social distancing, sok-sok face mask. Kung wala ka man ang katuan, importante, tag-emerhensya, dara na sa sulod balay mo. Sa sulod sang balay mo, sa tuod lang, kung matanda ka lang ka mapisan ka lang, dahil mong babra mo sulod balay mo, even sa ugsaran sang balay mo. Hindi na kailang naano, kaya maglagaw ka, magpanumbalay ka, kung kinutso-kutso mo lang ka mo to, pabiling ka na lang sa balay mo, kung wala ka man lang sa importante, nga kadtuan. Inasigurado ya, amon ang pinaka-epektibo pagidya, na hindi ka matapikan sang virus. 100% yang hindi ka niya matapikan virus. Kung nagagawa ka, wa ay kasiguruhan. Even nga ka face mask ka mo. Even nga ka social distancing ka, hindi na ganit garantiya nga hindi ka matapikan COVID-19. Pero ina iya mga pamaagi lang ina nga makadepensa nga hindi ka madali-dali tapikan sang sining virus. Ang atong nga mga OFW subong nagadagsa na ang ilang nga pagpauli from Manila to different parts ng aton nga Pilipinas. Ang classic example from Manila to Bacolod, kadagsa na subong nagalabot ang aton nga mga OFW, even ang aton nga mga returning residents. Ang inyong health certificate, kung sa diin kamo nga lugar naghalin, kapag abot yun diri sa lugar, halimbawa sa Bacolod, ipakita nyo, waay gina problema. Bisag kompleto kamo sa health certificate, sa lugar sa diin kamo naghalin, sigurado ko pagtupa nyo diri sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, may dapat kamo sundon. Sundon para again masiguro nga wala kamo sang virus nga dala kag hindi kamo makahalit sa mga katupad balay nyo, even sa inyo bilog nga pamilya. That's why ang mga health protocol nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod, sa aton probinsya, sa mga nagalabot nga nagasakay sa eroplano, please sundon ta lang, intindihon ta lang. Hindi mapunggan sa June 15 mabalik ang biyahe sa aton nga mga fast craft. Another lockdown naman na sang syudad kag sang aton nga probinsya. Ang pagdungka naman sa mga barko sa aton diri nga pier. Way labot sang eroplano nga nagahugpa, may barko pa nga nagadungka. Kamo nang dako nga problema subong nga ginatubang sang aton syudad sang Bacolod, sang aton probinsya sang Negros Occidental. Amo nang panawagan sa aton gobernador, buligan ta niya. Intindihanay lang. Kung anong patakaran sang syudad, sundon ta. Kung anong patakaran sang probinsya, sundon ta. Kainataran para sa aton kayuhan. Kamang pasiguro ta, kung hindi tagid man mapauntat ang COVID, diri sa Bacolod lang, diri sa Negros Occidental, mapahagan-hagan ta. Sabi na gid ang nag-alabot sa Kaiser Aeroplano from Manila, from Cebu. Amo na subong ang ginatutukan sa aton nga city kag provincial government. Mayroon ning mga na-stranded lang tayo sa Panay.
Kay daw hindi masyado kariski niya. Pero ining mga nag-aalabot halin niya sa Manila, sa Cebu, muning balantayan, mga OFW naton, amo ni silang balantayan, gid. That's why nga tiyan mo na sundon talang ang anuman nga mga patakaran dira sa aton sininga gobyerno. Tikita mo, subong ginamonitor ang isa dala ka purok sa Barangay Bata, 30 ka balay gin lockdown, may mando na ang alkalde sa Bacolod City, even si Vice Mayor, LC nga bantayan gid ang lugar nga wala sang may makagwa nga residente sa sina nga lugar nga ginpaidalom sa lockdown. Ang syudad ka panigurom lang mo. Ang syudad ka panigurom lang. So muna, kibot at permigli sa muni nga barangay, may ara naman. Kita mo lang na. Kung wag ka tanigahalo, wag ka monitor ng syudad. Tingalan tayo ni plakadlo, sumbi na tas ni. Bagay ang syudad kang probinsya, may tayapan sila, kag ang ilang trabaho, ginaobra nila, o galing kati medyo may gamay lang problema, man ko kaisa, pero tiinsindihon ta lang. Hindi man na ma-perfect sa probinsya, hindi man na ma-perfect sa syudad. Ang mga kakulangan nila, kung may ara, ginban kakulangan, insindihon ta lang. Kag ipalabot ta lang. Kasi sigurado ko, aksyonan ina. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:24 na. Kada sigsang oras ta ba? Ang team Tagoytoy, masugat naman kami di sa airport. Masugat to naman sa airport. Ala si Councilor Ising Salanga, may maabot naman galing aeroplano. Ay, arat ang team Tagoytoy. Sutil gini kumpare ko mo. Si Police Staff Sergeant Duyo da mayang gabi kay Police Staff Sergeant Villarosa, kag sa kay Police Staff Sergeant Quinto. Alin kay Police Staff Sergeant Ramos. Kumpare kong gwapo, Randy Ramos. Sir, good evening da. Kasi mo dira mga kabrex. Pamilya ko lang dala, taga Cropper, Mansilingan, on duty subong. Mga gwapa, kagwapo. Pinakagwapo si Sheikha Marie Kauli. Ang panamya halin kay John Cobed Frontliner. Ay, puwerte. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, da mayong gabi kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Sa kay Bobby Munoz and family sa Talisay kuno gatulo talithida. Salamat din kay Toto Bobby Munoz da no. Sa Region Pearl Homes Alihis, gamonitor si Milo Huyatid Amit. Kay Barangay Kapitan Chad Feriadra sa Barangay Robles na Castillana mayong gabi, amo man kay Kagawad Jofred sa Panta. Salamat gid kagawad nagamonitor sila sa atong siling nga pagpangalaga. Jofred Kagawad Jofred sa Panta, kag Barangay Kapitan Chad Feria. Salamat gid no. Sa kay Kabuyaw Hatsda mayong gabi gid. Sa kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido, ara siya gamonitor siya. Kita Bibing Severino da, kagay retired police captain Dingdong Severino mayong gabi. Sa kay Joan Valliega Magalona, nagapaurok-urokin siya ho. Sa Barangay Purisima Manaplag, ang monitor subong si Ray Jan Tan Villalon. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pampausan family, mayong gabigid mayo lang dira nga pag paurok-urok. Listening here, idol from Escalante City, God bless. Alin sa kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido.
Sa kay Madam Grace Foss, Madam, ayong gabi, God bless dira sa imo. Pamya ko dira si Tuyom kag Tingting dira sa Barangay Kabug. Alin kay Joan Valiega Magalon. Pamya ko lang dira ang pamilya si Valios sa Hacienda Teresita o sa Hacienda Teresa halin sa kay John Sivalios. Nagapaurok-urok gid. Sa Barangay Bata, raman si Gracie Palanas. May gabi dira kay Gracie Palanas. Gapaurok-urok yun sa pamati sa Action Night Patrol Program. May gabi dira kay pare ko Nono Agisando. No kay pare Nono Agisando. Kay Mrs. da. Okay, I think kumari Alma, no? Mrs. Nono Agisando da sa Barangay Manuling Kawayan. Mayong gabi dira sa imo. Pare Ulanda pare. Hidla na kuno pare mapabakulod do. Nya budlay kuno kon senior citizens ka. Ayo. Hidla ni pare Nono magpabakulod, guro makaon si pare Nono sa GNG. No? Pare Nono Agisando da. Pre may gabi sa imo. Siglang mabot gyud ng tiyempo. Ulat-ulata lang kita. May gabi dira sa kay Miles. Okay, managlang number ni Miles. Sige. Sa kay manong email kay manang ni Lida Lopez da mayong gabi igid. No kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion sa siyudad sang La Carlota. Naga pa urok-urok gid. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Hindi ka ba sa ato sa papalagan ginadurong sa kalawansang DTX 500 capsule para sa kompleto ng management sa nga liver detox. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds nga nagatinlo sa atong sinidugo kagatay. Kini man ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar. Adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balikan tayo ng kaso balasang priso nga nakapalagyo sa police station number 2. Dumduman nyo ng kaso nga pagpalagyo ni James Brizuela. Itong priso ba nakapalagyo sa station number 2? Nga sang ulitin, nag-surrender man siya kag subong arap pa ganit sa bunda subong nagapa wide sa custodial facilities na sang station number 1 lang. No? Now, ang latest development dito, waswas subong angkwan, waswas subong investigar, nagapatigayon sang free charge investigation. After sang pre-evaluation, naghimo na ko sang free charge investigation ang Investigation and Detective Management Branch, IDMB sang BCPO. Ang chief dira may kumpare si Police Major Gary Alan Rizuma. Muni sa bali ang chief dira sa IDMB. Now, ang chief of police to ang station number 2, si Police Major Sheila Cabana, padumduman, nag-file ni siya kaso. Saya sila nga police to. Itong napalagyuan bla priso nga jailer, si Police Staff Sergeant Lodibico Dilaraya. Si PO3 Lodibico Dilaraya, amo ni siya bali ang jailer on duty sang malagyo ang priso nga si James Brizuela. So ang ginimo ni Gabana sa iya, ginfilean siya kaso ni Major Gabana
paglapas sang Article 224 sang revised penal code known as evasion through negligence, no? Evasion through negligence. So automatic nagpiansa si De La Raya 18,500. So amo ng criminal case kagin file sa iya sang hepe sang station number 2 ni Major Gabana. On the other hand, ang administrative case pre-charge investigation sang IDMB against sa kay De La Raya subong ara na kag ginahingagaw ini nga matapos-tapos within this week suno kay Major Gary Alan Rizoma ang chief sang IDMB. After nag-report niya ang station to nga may nakapalagyo, kung naganda kami ang ginatawag nga inspection and evaluation sa kaso. After ma-evaluate na sa atong evaluator nga PNCO, kung may nakita gid mga irregularities sa part ng dealer, so mapalikitrad sa ginatawag nga administrative case niya. Within this week matapos na ang atong pre-evaluation para nga ma-iparma natin. Kaya may ginalagas mo nga time frame siya na para nga ma-file sa dayan. So ang pre-evaluation ra ka makuha-basihan sa pag-file mo sang kaso administratibo? Yes, so amo na sang atong basihan kag kung sisinupagit ang madala sa kaso. Ang ibanda, pwede man nato mapailan kung anong laging mo, pwede na sa masulot sa pre-evaluation. Pero definitely may go ni sir yung jailer. Una ang jailer kay ang jailer siya ginang take charge sang ginatawag na pagbantay sang atong preso. Kay separate na ang atong tasking ang jailer lain man ang special lain man. Pero kung at that time may irregularities man ang jailer that time, hindi man naton mapasulot nga sila makasuhan man. Pero definitely sir ang magkapakatubang hindi sang klaro nga kaso administratibo is the jailer. Amo gina siyang mauna niya makasuhan. Sa ato niya illustrated ang ginatubang ta sa ila. What about ang hepe? Ano matapos sa hepe sir? Depende na sa pag-evaluate ha. Kaya pa rin isa i-forward natin sa region. Ang region is layama dahil sa kaso. Gisa kay mga grade na nga mga kaso. I-forward na sa region. Ang regional office niya ang mag-file sa kaso kung may natawag nga command responsibility at nga itong iiti. Kisa nung nga kaso sir? Grade misconduct na sir. Irregularity sa imo duty. Grade misconduct. Pero kung pwede na ito na ma-evaluate. Depende ko ano mga kaundan sa iyang affidavit. Kaya ma-evaluate na ito. Pero na ito mabalaan kung ano ang level nga ipapasaka na ito nga kaso sa iya. Nakita mo namon sa investigation, naganda kami. May mga nakita kami dito sa jail nga ang pag-construct na sa ginatawag nga jail, hindi mayo. So dito nakita mo gros ang ato nga preso nga pwede sa makalusot, dito ay naidiyahan. Kaya nakita namon ang pag-building hindi mayo eh. Kaya mabulyaya lang. Nakita nyo nga domain access man sa parts ng jailer? Automatic na may aragan na lapses kasi siyempre kung nag-perform sa imo duty, hindi na siya matabok. Siyempre may aragan sa salapton. Depende lang sa weight sang yang pag-explain sa side niya. Pero may salapton siya. Tapos ulit na sir within this week ang pre-evaluation? Matapos na tapos i-forward na dahil sa region para nga ma-asikaso na sa region para nga ma-file ng formal complaint sa iya. Forward na mo, tapos sila na ito dahil ma-process. Kung sa kamla, ibalik po pag nilaliwat kung may mitigating services o kung may rebating para sila mag-evaluate dito kung ano nga kaso. Pagkatapos ang pre-evaluation, i-recharge na dahil naman. Pag-forward sa region. Tapos ang region na lang na sila, amo na mapatawag naman sa ila. Parang formal charges dito na sa region ni Muon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, si Police Major Gary Alan Rizoma, ang Chief sa Investigation and Detective Management Branch sang Bacolod City Police Office. So, ginadalian nila subong ang pre-charge investigation kay i-forward dayon nila ini sa opisina ni Brigadier General Rene Pamuspusan. Kati serious offense nimo. So, ang makahatag na niya sang recommendation, whatever penalty nga idagdag sa mga dapat magpanabat ang regional director. So, bulubog at sa part ni PO3 Lodibico De La Raya ang ining akusasyon kontra sa iya. I mean, ang investigation nga ginahimo kung sa IDMB. Iti, sa ginatawag nga lapses, sado kaklaro mo nga may lapses gini. Hopefully, mangin eye-opener ini sa itong kapulisan
especialmente sa mga police station, jailer on duty, simple lang ang inyong trabaho, ang pagbantay sang priso. Kung ginabantayan nyo sa hustong priso, di modo, hindi kapalagyo. Kung ginapawalaan malang kagwala ginabantayan ang priso, maninguha ginaya nga magpalagyo. Kay nakapalagyo ang priso, resulta katol sa ulo. Diba? Katol hini sa ulo ni P.O.3 Ludibico de la Raya ni. Muna ang mortal sin sa pinulis nga trabaho. Mortal sin gini sa pulis nga trabaho yan mo, nga mapalagyuhan ka priso. Simple mo na pamangkot sa imo mo. Diin ka, kag nagaano ka sa magpalagyo ang priso. Oh. Kita nakadaan niya, Baldabid kagida. Silingan ni Police Major Rosoma niya ti. Ang laban-laban ni nga kaso admin nga tubango ni P.O.3 Ludibico de la Raya ti. Siguro grave misconduct. Kung mo siling ka grave misconduct, tantamount for dismissal from the service. Kung di malason ka, kung hindi ka makadepensa mayo, ti General Pamuspusan ng mga kwan, ang masitensya, 3 man ni matabo mong sa mga tao nga masitensya ni kwan, ni General Pamuspusan. Either number 1, idimot ka, number 2, isuspended ka, number 3, base, wala palayo, makakas kagid sa serbisyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Radio! Aksyon! Night Patrol! Amo na nga siling ka, di lang ko yung batuon, di lang ko seryasan sa jail ah. Meron na iba nga pulis mo, sila pinagkapili kung sila i-assign mo. Oo. Nyasan, di lang ko daya sa operation chief ah. Di lang ko daya sa kwan, di lang ko sila sa kwan sa patrol ah. Oo. Naragi na yung pulis ah, doon siya pinagkapili sa iya nga gusto. Kasi di lang ko yung sa kwano, di lang ko ibutang sir sa kwano. Sa jail, as jailer. Okay man ang jailer mo, tawhay na ng jailer nga i-assign ka ta, bro. Bantay ka lang priso. Pero nga ang pamangkot, bantay ka lang priso, lagyuan ka pa, may kapakbalo. Oh. Lesson learned. Sa mga jailer on duty, sa mga police station at sa Metro Bacolod, hindi gid mangin complacent. Bot silingon, hindi kagid magsalig-salig. Kay damo na nagbusong sa sobra nga pasalig. That's why ikaw, hindi ka magsalig-salig. Hindi na malagyo ah. Nakalak na. Ang priso may tsansa malagyo gina. Mayong gabi dira kag mayroong pamonitor sa kay Police Major Romeo Vargas. Ang mapisan nga hepe dira sa siyudad sang Himamaylan. Wow, naga-monitor si Police Major Romeo Vargas. Oh. Ang mapisan nga hepe sang Himamaylan City. Upo dira ang iyang mga kapulisan. Kag upo jagli ang bata yaw ni Police Major Romeo Vargas. Si Roxanne Vargas. Bao nagapaurok-urok man. Nagapamati si Inday Roxanne Vargas. Bata ni Police Major Romeo Vargas ang mapisan dira nga hepe sang Himamaylan City. Upo dira sa mga kapulisan sang Himamaylan PNP. Salamat gid sa inyo sa nga pag monitor. May gabi dira kay JP Magbanwa sa Bukal Cavite araman si Eleanor Malangin Pasa sa skyscraper da mayang gabi ha. Sa Bacoor, Cavite, si Elizabeth Kiatson Sacaris. Oh. Toto Ivel Castillo, may gabi da. Ivel Castillo.
Salamat gid sang greetings ni Madam Grace Fosa. Madam, salamat gid Madam Grace Fosa sa imong greetings. Kay Inday Gladys Nobleda mayong gabi. Hermelinda Holmes Mansilingan ara si Rose Salvacion. Mayong gabi dira sa mga taga-barangay Baliwagan, San Enrique. Natamya ka mo ni Toto JP Magbanwata de Nada. Sakay Irene Yap Romanilios, mayong gabi gid, Irene Yap Romanilios. Sakay Jenny Osiser, mayong gabi kay Manong John Bilonyo da. Tamya yung mga amigo ya, si Andy, si Sok, si Peter, si Topi, kag si Kim. Yan kay Manong John Bilonyo ang panamyawan. Kay Jackson Vicente Laguna. Sa Iloilo, mayong gabi dira sa imo, no? Toto Jackson Vicente Laguna. Sa Iloilo, gapa urok-urok na sawa. Pamilya Kabatso, si Bongga Herman Villaras. Kag Udi, sa Barangay Gimit, La Carlota. Tamya ka mo ni All 5 de Nobyembre. Geran Española Ibon. From Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Ba, kasi Mario ko. Si Geran Española ni Gura. Geran Española Ibon. Sang Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Kay Inday Blasada, mayong gabi. Toto Nilo Patalita. Musta ka, Toto Nilo Patalita? Gapa urok-urok, Toto Nilo Patalita. Hindi makomplito ang gabi, kundi masaka, kuan mo, kapa urok-urok. Sakay Analiyap da, mayong gabi, no? Analiyap. Sakay Toto Jose Pacifico. Sakay Dayna Rojo Villa. Marcela Barcelona. Sa Lebanon, si Dayna Rojo Villa. Jane Cadjao Alvarez. Heaven, mayong gabi. Sakay Johanna Gold Fernandez. Sakay Banini. Sakay Bani da, may gabi, no? Bani, may gabi da. Tita, sakay Kwanda. Sakay Yakoni Portal and family dira sa Dingli, Iloilo. Sa Monitor da Slawa. Aurelio Ramon Consing da, may gabi. Sakay Indayo ni Bilaong and family. Sakay Joanna Gold Fernandez. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Sa mga Dungganon, boys da, may gabi. Pukatod Payaw da, si Chochi Santillan. Sa Manila, ara si Sam Lu. Sa Tangob, si Rich Small, La Peña, Braga. Sa Barangay Tangob. Toto Ayan, Fred Solasda. Sa Panukoy, mayong gabi. Moman kay Reynan, Payong Ngayong. Sa kay Ku Karatista, mayong gabi. Jackson John Diaz, kilara ng monitor. Tulog na da. Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castellana, Raymar Hicano Halasgos. Halasgo. Ultiman nga, kuano. Barangay Baliwaga, San Enrique, tamya ka mo dira ni Joseph Pacifico. Greet ko lang kapid ko si Maribi Kapawa. Kabatangan Talisay lin kay RJ Roberto Lamis. Sakay Harold Malacastida, mayong gabi. Barangay MH Del Pilar, Pontevedra, Saludares family. Linit ang panamyaw. Jocelyn Arisitiba Ulak, Gabonitor man sa ato, no? JP Ahina, may gabi. Classmate Merly Dolido Magallanes da, may gabi da si Mumit. Sa Hong Kong, si Nasan Soset. Barik Colodo Itorsaita sa La Carlota. Si Dorita Fidel. Si Maria Los Grijaldo Macunat. Toto Benji Juso. Good evening na kay Toto Benji Juso. Kay Gemma Tagwanda, may gabi. Sa kay Jet Gutierrez. Sa Mandawi, Cebu. Happy birthday man sa inablos ko, Saivel Ameya Estrera. Sang Mandawi, Cebu. Alin kay Annabel Garcia. Si Benji Cebu, si Benji Joso, araga monitora. Abkasa, abana ko, nagapaurok-urok. Panoy Solinap,
Alico Suarez and family, Bibing Kasipi, Bayaw, Ludot, Nano Abaw, Inday Merly. Pamotos kuno sa ni Butong. O namit ba? O Urabat Christine ang panamyaw. Paring kailan sa guys ang Tokyo, Japan. Pare una nga timo ako na. Gasyat si paring kailan sa guys sa Tokyo, Japan. Sa Barangay Lihis, si Tomas Bruniola, no? Ga-monitor sa. Bisa Mrs. Lonsky Didulo sa Pojaira, United Arab Emirates. Sa kay Bernadette Lacson. Mga burok-urok si Bernadette Lacson, no? Si Narisa Ruiz Ilare, Toto Henry Macaloa, Agustin Baryoga, Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton and family, Manini Rimo kay Maninay Clarita Tampipi, da kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, may gabigid. Marvin Cantong, kamyaw ka ni Mark Lamayo, Henry Macaloa, may gabi. Sa kay Rejan Tan Villalon, Sammy Roger Awing, Elizabeth Malaka Gamala, paurok-urok yun sila pamati. Oh. Sa kay Tits Quarty, kag Sheila May Mongkal, ginatamya ka mo ni Marilo Alunan Ruiz. Jennifer Sibonga, Nida C. Guanci and family, nagapaurok-urok yun sila. Lala Gratuto, monitor sila kung nagapaurok-urok sila. Sakay Jodema Hidokos, porok tayo umahan barangay Panokoy, Pingluha ang panamyawa. Salamat din kay Madam Elizabeth Malaka Gamala sa greetings siya. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, sa kay Merly Gonzaga, Lisa Joy Ilon Amoroso. Alunan family sa Talisay, Hong Kong, ang nagapanamyaw, Nansan, Soset, Ibunibot Sir sang Germany, Mayla Dikito sang Manila, Arah, ga paurok-urok, Ria Labanon Florentino, Barangay Lalagsan La Castellana, Raymond Alarcon Sagal Jr. and family, Purok Santol, Barangay Mandalaga. Bisa Mrs. Joben Pimentelda and family, may gabi. Sa kay RB Itahom, bisa Mrs. Armando Cabiles and family. Sa kay Don Cañete Yampo, Roel Guanzon, may gabi gid. Sa Hermelinda Homes, Mansilingan, Pamilya Awing, haling kay Sammy Awing, haling kay Sammy Roger Awing, Tony Delfrado and family, may gabi gid. Jan Langusta, sa Kuwait si Cory Badaha. Saldasa si Gaulan ko na sa Pulo Pandan. Sa mga taga San Roque, Tagob, may gabi. Fritz Dichoso, Hilado da, may gabi. Pamilya Turiza, natamya ka mo ni Peter Turiza Macadaya. Ging Alib sang Country Homes, Estefania. Sami Losada sa Barangay Kaduan, Cadiz. Purok Santan, halin kay Toto ko na. Ang panamyaw, halin kay Toto Sami Losada. Zel Maris Severino, Roy Beltran, Sed Peralta, sakay Mayla Dikito, Jocelyn Kalamaan, Inday Socor Di Mabildo. Paurok-urokin sila. Sakay Joanny Mel, sakay Alma Navilla, Joe Fox ni Pomoseno, Madam Marjorie Bolontati, amo sininga Barangay Tercera na sa Barangay Panokoy. Jocelyn Libo on Dispuho, aragida, gapa-urok-urok, pamati sa Action Night Patrol. Toto Binji Loksinda, may gabi ha? Toto Binji Loksin. Si Toto Nilo Patalita na lockdown sa Manila. Harakadagli. Asyenda Guba, Maaw Central, Francisco Angie. Sakay Toto Conrad Abalahon Pulhencio da. Ka-retired Colonel Placido Hintolayon family. Sakay Jonski Horada. Paurok-urok isa mamati sa Action Night Patrol. Ramel Jocadin.
Lanasa family sa Punta Taytay. Tamyo ka mo ni Mary Jane Lanasa. Sa Minnesota, USA, ara si Rizalina Alvarez. Mayong gabi man sa kay again kay classmate nila Nilo Patalita, no? Na-lockdown ka to Nilo sa Kwan sa sa Manila. Sa kay Morina Cagnorman Alvarado and family. Paano ko ara man Kapaurok-urok man sila. Sa Obos Sumbuhan Victorias, Real Georgie, may gabi dira, no? Napoleon Wanesa, paurok-urok pa sila galuga, pamati pa sila. Action Night Patrol Program, no? Mabalik ang inyo siri palatuntunan. When we come back, balik ang report ni Aksyon Eden Aboso pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa ato silang pagpangalagad, may gabidira sa kay Manina RC kag Bongyadas and family. Sa kay Janjan Alcoriza, pare may gabidira sa imo. Pulaw-pulaw kapos pare Janjan no. Si Lilibet Ninya and family. Kagdara sa Barangay Bata si Mark Anthony Palanas.
Kapaurok-urok pa, no? Balikan ta si Action Eddie Naboso sa Patrol 2 sa atong siling Crosswenda Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Eddie Naboso sa Balika Report, final report. Action Eddie, please come back. Action Eric naglambot sa 20,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakuha sa duwa naman ka persona matapos ang buy-bust operation nga ginpatigan sa police station number 3 sa Purok Lawayan, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod, alas 5:25 sang hapon Hunyo 10. Ginkilalang subject sa operasyon kay Ike Pabilio, 41 anyos, kag residente naman sang nasambit nga lugar. Arestado man si Rolando Padilla, 35 anyos, kag residente sang Barangay Takuling. Nakuha kay Pabilio ang 8 kagagmay nga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu, samtang isa ka big heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakuha naman kay Padilla, kag iban pa nga drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facilities ang police station number 3 Santay Padillo kag Padilla, kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Good night, ka. Action Night Patrol. Salamat kid, Action Eddie Naboso. May kapitira kay Mr. Arnel Binares Junior kag Arnel Binares Senior. Gapaurok-urok pa. Tamati sa Action Night Patrol program, no? Salamat gid. Sa kay Mendoza Vargas Leo kag Marvin Rodriguez Tan. Ara pa, gapaurok-urok pa. Karen Hongko Magallanes, good evening. Pagi sining banon, kiss me goodbye, kiss me good night. Kita magatakop temporaryo, kita balik buwas, Huwebes, same time, same station. Ato sining mga patrola, unit reporters in action, nga nagpagalagad karon nga gabi. Of course, Aksyon Eden Naboso, Aksyon Papang Nixon Taha, mga itong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Turugbanwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert Action J. Ambaikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mong Station Manager Action na natin maalam magbanwa, happy birthday. Production Chief, News Director Action Rex Cantong. Anyula ka ng Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, tub-tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbano na kasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog. Magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!